Tanay kita ka mga inuptanay pakita tub-tub karon sa gabi sa Aksyon Firing Line program. Amo na di sa amo ni. Bisan tiempo sa imo day off nga schedule kon tawag sang pangkinahanglanon sa serbisyo publiko ti anytime way ka mahimo da duty kagid kang magserbisyo para sa aton nga mga ka-aksyon. Nevertheless, ang aton siningat tiyempo nangin maulanon, no, bilog nga Metro Bacolod sa bahin sang Negros Occidental, no, kinakulbaan ako kainas ang kagahon, nga pertigid kabunok sa pagtupa sang ulan. Pero check karon talang na karon gikan iya sa PDMP kay do hindi ko maributay, sining kulanong tabo man, may kuan gid, no, may ara gid sang ano ang pinaka-latest nga advisory kay may ara sang ginpagwa, no? Ang Visayas rainfall warning advisory ipa-clarify ko lang na karon na, no? 8 AM January 3 nadala diri ang northern portion of Negros Occidental sa orange kag yellow, no, nga advisory sa Iloilo radar, no, radar. Iti check tani karon kay kun may ara sang heavy rainfall warning number 2 karon ni alas 8 sang aga, tinanong advisory di ma-expect kita nga may pilak malugar sa Negros that includes sa Bacolod City nga posible maka-experience sang madamol nga ulan. Action Hotline. Ibaluon ta na karon ng advisory gid karon pagbalik tan lang guro, no, or i-try bito kun ara ang PDMP kay kun ara sila kuan tan lang dayon direkta ko, no, ning update pala sa kat sang tiempo kay may ginpagwa diri bag-ugid lang actually gin forward man ni kun ano gid man si Dr. Kailian na lang kun ang PDMP nga daw alang-alang si Dr. Kailian kay gusto ko ni ipa-explicar siya kay may ara sang ginpagwa nga rainfall warning number 2 karon iya alas 8 sang aga Enero 3. Ti damo pasubong nagatingwa magkabalik mo kay amo ning pagbalik sang opisina sa mga pampubliko nga mga talatapan. So i-check ta lang na karon ha. May have your attention kay importante ini siya. Action Hotline. Diba si ara man si Doc Kailian karon kay gusto ta ni i-clarify ho kung kuan giman kumalang-alang taba si isa kuan na lang after commercial na lang Action Doors after 8:10 aton nga commercial kay parang matagan ta sa ligwa, no, parte sa sining ginapagwa karon sa Visayas rainfall warning advisory, no, alas 8 sining aga bag-o lang gid actually gin forward man ini iya man isang incident management team sang PDMP naghalin nga information. Action Hotline. Ayos, anong pagid ang pilag kamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga morning, no, diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Action Hotline. I-check ta karon na kumusta na, no, ang sa clearing operation iya sang grupo ni Mr. Ray Dimisana. Kahapon ti nagpatigayon na sila da. Kag in fact kahapon diri sa aton program sa Action Hotline dito niya tugin plastar nga may ara na sila operation sa may area sang Lupisaina, no, dira sa Libertad. Ara man lang gali na kundi naghawan o na-regulate dira ang pila ka mga vendors kabalo ka. Ang mga vendors kung pabayaan mo lang na why siyang magsaway na sa ila, ang tendency na yasigihon na nila kaya binila okay man lang mo. Action Hotline. Kasi nga naway man siya saway sa aton di. Amo na bala ang mga scientists ni ining mga nagatulubo-tubo nga mga tiyanggi, mga kulukalan sa kilid sidewalk, mga tulutsanggi sa kilid sang dalan, nagumpisa man lang na sa hayubayob, nagumpisa man lang na sa bangko kag lamisa nganing iban, o kung wala na siyang magsaway from barangay up to the city legal enforcement, ang laom nila niya okay man na ginatolerate man lang kita sa barangay di sa ulihi amangin permanente kag ang matabo sina kung wala sang magsaway may tendency or posibilidad pa nga mangin permanente na ang pagbutang nila dira sang konkreto nga mga poste. Action Hotline. Siling ni Ray Dimisana, no pwede sir.
Aton giniyahawanan. Tiara malang na. No, kag ang next nga target is the downtown area. Action Hotline. Ano pa gid ang pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga morning diri sa inyo panatuntunan Action Hotline. Oy, presyo sang gato nga kagabi pa man ni na salsal nga porti paglabay ta kagabi sa magasolinahan porti damo mo sa lakyan nga pila mo. Dako-dako galing gin-increase man. Action Hotline. Pag-operate sang talatapan sang LTO nga bag-o dira sa Mansiningan na hindi ko naman dayon sininga simana kay do ay patumatapos ang internet connection or connectivity nga maplastar sang husto. Action Hotline. Aber i-check talang na karon sa tagpamuno sang LTO diri iya sa Bacolod City or kung di man dito sa region kita karon maki-update sini sa ila. Action Hotline. Nag-update man sa implementasyon sang zero tolerance kung parte naman sa no parking nga mga implementation o ti kumusta na pilakbilog na ang nagkaladakpan no, nga mga driver bangod sa illegal parking nga violation. Action Hotline. Abugusan ba detalye sinitutukan diri sa inyo palatuntunan Action Hotline langkoy na ang pila ka mga update sa mga crime stories nga nagluluntad diri sa Metro Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Grabe man tong balita iya sa kay aksyon dyan atong lagin panghulog to no sa atong may skeleton pa ya no nga manakitaan luwas ang bag-o to nga ginulog nga patay nga lawas ang tao may nasapuan pa ya nga may makalansay na to. May mga bagul sa tao nga ato nagkalahulog, ginhulog, gali hungod. Action Hotline. I-check talang ng karon kag diri sa Bacolod City ang kaso nga pagtiro patay kay Attorney Dan Pondivilla. Ano nang dalagan sa investigation sang SITG? Inatanan tutukan sa inyo para tuntunan. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periodos ng mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo
kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, hindi pa salamat ng Kinisan TM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga yung patigayan ng aming activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong Nangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon at paihipon sa Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline sa gihapon. Diri kita sa Martes nga presentation January 3, 2023. Aksyon Hotline! Sa mga kaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga via online no paagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Feel free sa pagpadala sa inyong mga mensahe no palihog lang kuan ina no i-send ina diri sa aton sining Facebook kag sa YouTube. No nami pagid ko ma-share kag ma-like ninyo ang aton sini nga program. Aksyon Hotline! Para damo pagkikita malabutan na karon iya nga morning. No ara na sa aton nga linya. Unahon ko lang action door si Dr. Kailian ara kay para ma-check naton kung ano ang latest kay may advisory bala parte sa rainfall advisory actually. Ti gusto naton nga maintindihan sa public because when you talk about rainfall warning advisory ti dapat mabalaan may awareness ang tao makabalo kung anong himuon nila kag diin nga mga areas ini siya no kay may yellow may ara man orange ang yellow Iloilo, Antique, Capiz, Aklan, Guimaras kag pila ka bahin sa Negros Occidental may orange man northern portion sang Negros Occidental. Online sa hotline. Online sa hotline. Angon sini joining us over the phone is Dr. Zifar Gerhardt Kailian, ang tagpamuno sang Provincial Disaster Management Program Division. Hello Doc, Happy New Year. Kumusta ka na? Yes, Action Art. Happy New Year kag mayong aga sa tanang tagpalamati sang Action Radio. Sang una siling nila mag-amon ni kani basta after New Year ang ginaisip na da mga tubong-tubong ti siling ko amo ni siya nga bulan kung isipon tang tubong subong sang Marso. Pero ano ni sir man, may rainfall warning advisory kita. Can you help us, Doc, nga ma-explicar kung ano ini? Yes, ang aton nga rainfall advisory, no, tungod ini sang aton nga trough, no, sang trough sang aton nga low pressure na nagaapekto sa Visayas, no. And Okay. subong ang Negros Occidental may duha ka rainfall warning. Ang Northern Negros naton ara sa orange, no, kag ang aton nga rest of Negros Occidental isa ra sa yellow. So kung taon naton based sa aton pag-asa nga guidelines, no, ang ginabana-bana nga tupa sang ulan sa ginatawag nga yellow warning hatag sa aton nga dapat maging aware ang aton nga community or community awareness yara na sa 37,000 to 500 37,500 to 75,000 drums, no, sang tubig ang nabubu sang ulan, no. Grabe. So meaning prepare na siya dapat ng
basta yellow alert gani, meaning or yellow rainfall warning, prepare na ang mga flood prone areas, no. Dapat maging aware sila, ginamonitor na naton ang atong nga mga river system, no, ang atong nga mga creeks, no, sa magprepare sa pagtaas ang tubig, no. While ang aton yang ginatawag nga orange, no, orange warning yara na ginabana-bana nga yara na sa 75,000 to 150,000 drams, no, per square kilometer ang nabubunga ulan or ang estimated rainfall na ginhatag. So meaning community preparedness, hindi lang awareness kundi ma-prepare na sila for possible evacuation. Ang orange alert, no. While ang kwanya ang aton yang ginatawag na red na red warning na. So meaning dapat ng aton nga mga communities nakagwa na sa ilang mga panimalay, especially those nga ara sa mga flood prone areas. Yes. Amo na gali ang kasignifikante kag amo ni siyang dapat tudlo ta sa community once nga maghambal si Dr. Kailian, the PDMP weather forecasters naton nga amo ni ang warning, makita nila limbawa sa Facebook tagagin post na amo na dapat ang pag-intindi kag dapat sundon sa publiko. Yes, Action Art, no. Actually ginahatag sa aton ini nga guidelines sa aton nga pag-asa, especially those nga gina-observe naton sa aton area ang pagtaas ng tubig, no. Kabalo naman kita Action Art, no, ang mga pagbaha ding dagko ng mga pagbaha, no, January 11 kag January 1, no, 20 kung hindi ko magsala 2021, no, 2021 nagbaha kita. Last year may ara kita dito man sa Victorias, kita nagkita-anay kita Blackson Art. Ano to gani man? Nanipat ko to, ano ganito nga bulan to? Dumduman mo. Nga dito ta nag-New Year sa Victorias. Correct. Nga perting Bureau of Fire, galagasa mo siya. Sir, hindi ka magtabo, kilapaw pa na sa inyo, basi patrol karon na. Yes. Abi mo, kung why kami kalampuas, kalabuot sa imo to sa location sa Victorias, why ko kinulbaan mo? Siling ko sa piloto, kung ano to man, ano itong ginagyan tayo nga duaman? Yes, Action Art. No, ang amo ng January ta nang kuan gid man ni nang maulanon gid man siya, especially sa una kundi ang atong tail end of cold front, as I have said, no, nga may mga convergence. Subong ti ano ni siya, LPA gid siya, no, kagang niya sini nga trough, no, or ang ikog sa aton nga LPA amo nagaapekto sa aton. So again, dapat ginabantayan ini sa aton mga DRM offices, no. Actually ginapabantayan gini siya ang mga ano naton mga river system, no, ang aton mga creeks, no, kag amo gina ang aton nga tandaan kay ang ulan ta nga hindi man siya tudutudo gid naghalin pa sang nagilgad nga mga inadlaw, pero ga-accumulate man ini siya kag ang saturation sa aton tubig sa aton mga pasubaan kag sa aton nga bukid pwede nga saturated na ang duta, and then it can cause flash flood, no. So amo gina ang aton nga gina-remind ang aton pumuluyo to be alert and then on dapat maging ulo aligmat sang ilang kuno ilang communities. Yes. Osto na no, kag ining mga areas halimbawa dok nga do may mga nagatiner nga tubig, nagapundo, nagasupot bala kay do may catch basin sa halimbawa or kinutkutan dira kapin pagid sa mga lugar kuno nga may operation sang kwan sang pagkutkot pagkuha pala sang mga duta kag dakal-dakal. Yes, dapat ang quarry pala naton, no, ma-monitoron gid na siya Action Art para makita naton kung nag-accumulate na ang madamo nga tubig sa ina nga mga area, no. Kag syempre at least ma-warningan ang aton nga mga communities sa downstream, no, nga maghanda na, no. Yes. So in other words, ang subong nga balantayan ta, ang Northern Negros do amo gid ni ang isa sa mga lugar nga maka-experience ya daw damol-damol nga pagtupa sang ulan. Mga nano exactly ni mabatyagan sang taga Northern Negros. Ano oras ni Doc? Actually ang pag-ulan subong niya nga sige-sige man Action Art, maski ang sa Northern Negros makita man naton di sa aton satellite image nga medyo damol-damol gid man ang precipitation nga nagaagi sa ila. But then again, on and off man ni siya mo, maga-on and off man ni siya nga ulan. Hindi lang ta maghatag or magsalig, no. Again, ang aton nga Governor Bong Lacson,
nag-remind sa aton, no, ang prayers naton sa nga yung maging safety ang province, kag ang preparedness gid sa ang mga pumuluyo, no, nga mag-ulo ag ligmat sila, no, preparedness and be proactive in our preparedness. Magsiling ka proactive, hindi nga kapabaya ka lang kay kumuna ka ano ka na, kundi you have to do something prevent nimo ang pagbutang sa risgo sa kabuhi isang pumuluyo ug isang tao. So amo na, no, action art gina-emphasize naton, let us pray, prepare and be proactive in our preparedness as our PDRIM chair nga ginahatag pirming nga mensahe, no, ni Governor Bong Lacson. Pero as of now, why pagin ba na reported areas nga daw may pagtaas kag may mga evacuation? Yes, na negative pa, Action Art, no. Wala pa kita subong sa command center naga-monitor sa mga DRM offices. Why pa sila nakakonsentrate again na dugay man nga wala man nang tupa ang ulan mo. So a sense of ano man nga tagaan naman kita sang pag-ulan-ulan nga makagulo ginhawa man ang aton nga mga mga tanom, no. But then again, magsigi-sige man siya kay magdugay, dapat bantayan man siya sa mga possible flash flood kag mga landslide nga pwede dulot sang ining mga pag-ulan. Yes. Dok, atong LPA gimulo mo na, no, posibilidad ma-develop pa ni into bagyo or ma-dissipate naman lang ni siya na naman? Ang iya sang pag-asa, no, nga forecast ang sining LPA, ang threat niya is may low siyang likelihood of becoming a tropical cyclone, no. Kaya ang iya sining week 2, no, January 4, 2023 to January 10, 2023, ang aton tropical cyclone nga nag-originate within the PAR, no. Meaning ang iyang ang iyang chances, no. Okay. So may ara siya ginatawag nga low likelihood of becoming a tropical cyclone but forecasted to traverse the northern Mindanao and Visayas area. So meaning amo na ning LPA ang atong subong nga gina-experience siya, no. So ang tropical cyclone threat sa forecast period medyo nubo, but then ang atong pag-asa will still monitor closely, and kita man naga-monitor mo kita sa pag-asa sa lantaw kung ano ining manglagan sa aton tropical disturbance nga subong sa aton area of responsibility. Ti subong ya kung nali way man aton na pangayo kung may ma-develop nga mga typhoon diri sa Pilipinas, ti sugod na kita sa letter A siniya. Yes. So good na letter A kay January na kita. So A na naman ang aton nga bagyo. I see. Sige, on that note, Doc, salamat gid sa time nga ginhatag mo karon nga morning, and kabay pa mangin tayo yon ini ano kag bisan may pag-ulan, kabay pa tani hindi lang makalit sa aton mga pumuluyo kag sa aton tanan-tanan. Yes, Action Art, no, kaga sa liwat, no, sa ngalan sa atong gobernador, ang aton nga PDRMC Chair, Governor Bong Lacson, mayong aga kag be safe, let us pray, prepare, and be proactive. Negros Occidental. Salamat. Good morning. Action Hotline! Ario, nakabaton pa ko gani text subong nga aga. Mayo ko mag-amo ni tani nung inablang during the time nga may ara ma-monitor mga weather state bureau naton nga nagapagwa sa mga advisory. Okay, karong agahon nakabaton naman kuliwat. In the RRMC, text ini 8:14 AM, orange rainfall warning sa Negros Occidental, nagbabanta ang matinding pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa. Tiyan mo to, amo tong ipa-explicar taga-ina kay Doc Ilian, kay hindi lang yellow warning, may aragid area, Northern Negros, nga may orange rainfall warning. Action Hotline! Halong kamo diraha, sunod gid kung anong ginahimo, ginapagwa nga advisory sa inyong lokal DRRA mo, agod makalikaw or malikawan ang anuman nga problema. Action Art Payupo sa Action Hotline. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%.
This portion is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Joy Dishwashing Liquid, now with Power Bula. Sa Joy, todong linis at tanggal sebo sa isang hugasan lang. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periyos nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata. Naman damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo din. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, hindi pa salamat ni sa TM na ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2. Salamat nito nga impatigayan ng mga activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council.
Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan ng mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa babae! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon at paihipon sa Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Kumusta ang Bacolod City? Kumusta kita iya sa Bacolod? May mga barangay na balang nga naka-experience man sang pagdalom sang baha or tubig dira. May mga areas kuno ang pag-intindi ko do sa panukoy kay nasang aga siling aksyonan nagsuksok siya sa butas pagwa sa iya sining nga balay. Tiya mo na ang pinaka-safe ngay muon mo. Take note nga Bacolod City may mga record of cases sang leptospirosis. Okay? Ti magsiling ka leptospirosis, hindi na laglahog. Hindi mo na iya mabang-bang kuning kaso. No, kung ninali matapikan kasi na kabudlay,
Hindi ka malog ka sa isang ilaga, pwede na ma-acquire ang ginatawag nga leptospirosis. No? Action Hotline. May mga open wounds ka bala? Ngayon ang halaka imuya ka laktod da o kadto sa mga lugar nga may ara tubig, baha mo ka delikado gisina. Okay? Kay bro Ivan Wesna, no? Kay paring Ivan Wesna, mayong aga kag Happy New Year sa imo pare. Online with Sulpicia Wesna and Pepsi Wesna. Aras la sa Iloilo. Sige, salamat gid. Thank you gid sa pag-monitor dira. No, kay Ri Black. Salamat. Ri ang pagbasa sini kay R-I-A-I. Ray o kunano naman. Ang mayon ni Samon magbasa sa mga ngalan si kuan mo James Binares. Balaan niya ni. Bisa na no mga butang mo ang ngalan. Balaan niya na yung magbasa ya. Si James Binares. Puwerteng si Bilib. James? Si Doc por nani nga gawon ko kay Ariho, i-check ko lang kagkuaan man sa advisory sa sining flood warning, no? Kumusta hon ti ang Bacolod City nado ang panugyan sang DRRMO. Online sa hotline. Joining us over the phone is Dr. Ana Maria Lani Punan. Doc, how are you? Happy New Year. Here. Si Action Art, sa Action Radio Bacolod. Doc, anong imo advisory? Anong advisory mo since nga may advisory kita sang rainfall warning pero daw Negros Occidental o part of Negros Occidental. How about Bacolod City since last night kapag tinupa sang ulan daw ay man recorded nga nagtaas ang tubig ginrespondihan ka mo, Doc? May ara man gid Action Art pero isolated man lang kag wala man kami gin-rescue but we were monitoring mga 12 at 3 o'clock. So may mga men kita gali kay naging dispatch mga sa midnight no kagagahon. Yes, oo. Asa sang 3 o'clock sang aga kay ginapalibot ko sila kay dito sa amon sa Alihis, grabe ang ulan. Okay. Tapos tungod sa trough sang low pressure area, no, affecting gid sa aton Mindanao and Visayas. Kag at the same time sang amihan affecting Luzon, we'll be experiencing scattered rain showers na moderate to severe, no. Moderate to mas mabaskog, may times na mabaskog. Okay. Like what happened kagabi. Yes. So, pero subong Doc, arat na mga men naton sige gyapon ang monitoring. Anong advisory naton finally for Bacolod noon because of this tiempo ta? Yes. So ang tanan nga Bacolod noon, especially kung may nagkantuan kamo dala lang kamo sang gear niya for rain, no? Tapos kung may mga area nga kabalo ka mga flooded, di na siya magtudulan. Pag kung pwede ni kamo kadto mas mayo man gid nga hindi na kamo ani magkadto. Aha. So anyway, Doc, for the whole day siguro sige gini ulan-ulan. Okay. So anyway, just keep us posted kung ano ginman may mga advisory kamo in the coming hours so that we can inform the Bacolod noon. Thank you so much for the time, Doc. Kaghalong. Thank you, man. Sige, i-forward dan ka Action Art. Sige, Doc. Mga messenger. Sige, thank you. Good morning. Action Hotline. Sige, bantayan nyo lang diri sa Action Radio Bacolod because if there is any advisory or any update, ang direct mo na ipadala ni Dr. Ana Maria Lani Punan sa aton communication so that we can inform the public. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod.
Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary ka sekundary ka na. For butang. I-records ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung naman natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takbay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako... Dapat niyong malaman kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon at paihipon sa Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Babalik na diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Morning dira kay Alex Montesa. Amo ni si Alex ang purti sumaot, purting piktos niya. Matyagan ko kung mga kwanto bala, hindi simentado ang yabok sa tugron, hindi magwanta mo. Action Hotline! Tapok ko sa yabok ni Amak. Lex, Happy New Year na. Si Ma'am Vanessa, kuno kag Doc Matt Mayo, Jinky Dialag doon ginatamyaw naman, kag si Sir Milili Uligo. Happy New Year. Salamat gid Lexa. Araman ka monitor, si Manuel Jan Ong Grand Kapal. Okay? Hingagawon ta si Sir Nats, no kay may mga schedule mo sa kunuday sa Piak. Tibay na kung kita makauna siya to kay parking area sa St. Vincent Alias kag Robinson Mansilingan. Oh, namuno niya diho. Check na lang na kay Major John G. Liba karon kung mga parking area ni nasugdan na nila campaign. Action Hotline! Si Nancy Balsimo, good morning. Doy Arthur, Jocelyn, araman siya, si Lorna Diligencia, Manuel Moratilia, salamat gid Manuel Jan Onggang Kapal, no? Joan Salmiti Isiha, thank you gid ha. Si Ana Sinuro, araman Idi Laos, Happy New Year sa imo, upod kuno kay Nanay Isabel, dira sa may Victoria City. Thank you gid. Nerwin Sakmar, good morning mga ka-aksyon.
Jocelyn Song Comedia, nag-ulan man di sa Pampanga, Subong. Ay, ara ka na iya sa Pampanga, ma'am. Kala ko doon ay ka nakalagaw-lagaw di sa stasyon kay dugay ka na da. Action Hotline! Kira ka, ma'am Jocelyn Song Comedia, nagpang New Year, regards ko kay paring Bebot Song. Ara man ka monitora nila na Sabran, siling nga maulanon nga adlaw from Sabran family, gamonitor sa barangay Tagok, Purok Manga, Kabankalan City. Thank you gida, kag mayong aga sa tanan. Thank you sa tanan nga nagamonitor. Rochelle Fulgencio Susana, good morning man. Salamat gid sa pagtutok ninyo. Okay? Madam Humal Lumina, si Atiya Kim Eriman, Happy New Year Ating. Araman si Cesar Espanola Bantulio Jr. Good morning sa tanan nga mga listeners, avid listeners ng Action Radio. Si Onyok Bantulio ni, watching from Barangay Ayungon, Dulid. Okay, salamat gid sa mga taga-Balya, Dulid. Ray Flores Baryuga, maulanon siling nga aga. Thank you. Salamat gid, no? Amay Aguilar Maghari, thank you man sa pag-monitor. Si Nung Ray Valenzuela, Nung Ray, Happy New Year. God bless sa imo. Halong gid permea, no? Sa panglakaton, no? Leonie Bangilis Lamson, Bakulod kag sa taga Bakulod kuno Happy New Year. Oh, okay ah. Leonie Bangilis Lamson, thank you. Si Jose Mongcal Tudilya kuno aras binalbagan mi siya gamonitor ho. Action Hotline! Okay, salamat. Base si Action ginatpa-check subong, actually yung patrol proceeding sa isa ka area ka ginat-check kay kuno perti gyapon linyahanay. Ang sa bread ko perti man nga klase kuan mo perti man lim pilahay kapo. Action Hotline! Ara ni si Sir Nuts. Unahon ko lang LTO. Kailangan mo pa mangkot sa akon yat. Ang LTO ko, masaylo na to sining nga simana. Ikaw doon pa man matapos ng internet connectivity to. Doon pa man tumaplastar. Online sa hotline. Online sa hotline. Ari sa aton nga linya ang LTO head, LTO Chief Sambacolod. We have Sir Renato Novero. Sir Nuts, Happy New Year sa imo. Kag sa imo bilog nga pamilya and staff dira sa LTO. Salamat Action Art kag siyempre Jed Happy New Year sa inyo madatanan sa radio station. Salamat gid sa time natag sa Action Radio. Oo. Sir, maulanon tempo ta pero damo bala interesado ga pamangkot. Madayon ang inyo pag-transfer dito sa new office sa Mansilingan sininga simana. Hindi ko puro Action Art makahatag definite nga date pero ang sigurado ang turnover official sa LTO by the province matabo gini sa January ngani, no? Ari ang mga na-accomplish na namon dito Action Art, no, for the purpose of your listeners, no? Yes, sir. Una may PLDT na kami connectivity to, no? Okay. Yes, para na sa amon nga LTMS kidya nga system ba ng Dermalag. Kung wala PLDT, wala licensing function ng kanang LTO mo. Okay. No. So, ang Globe connection namon man, okay naman. Na-testingan naman namon to. No? Ang amon utilities, electricity, kag water, okay naman. Okay. Now, yes sir, for purposes of physically transferring to the new site and siyempre for the purpose of fully operating sa amon nga panginawi. Hindi pa guro sininga January, no? Kay man ang una nga concern namon to regarding sa physical transfer abi ang security bala Action Art, no? Okay. Ligwin to mo, no? Gani. So hindi kami ka transfer sa equipment namon to kung wala kami ma-deploy itong mga security guards. Ang natabo galing na timingan end of the year renewal sa mga kontrata bidding. So naantala na nga aspeto bali kay ginaulat na pakin-renew lang dali ang mga kontrata sa mga security agencies namon. So wala kami nakadugang security guards para dito sa new site. Pero pag-upon ko this week dito sa regional office regarding the matter. So liwatong ko lang, ready na kami for physical transfer o galing hindi pa pwede bangod sang security nga concern bali. I see.
So ina siya mabalanta pa maybe kung makuha na ang mga security concern ninyo halimbawa no most likely siguro mabalantang update within this January no kung saan ugid sir. Basi next week pwede na ganiguro no kaya ba i-assign lang ang mga security guards sa depende na sa assessment din sa Amon Operations Division actually no. Okay. So ginaamin mo ko lang ina-update ko lang pa sila nga ang number one concern ko subong isa mo na. Di mo bigya siyempre common sense na laksa na di ba no. Utangan mo to equipment, mga server mo, earphone mo, computers mo. Hindi man kan operator dahil siguro mga 1 week pa no. Ang matabuulang security na natulanta sa central office yung alawon tagipilit. Gani man. So butang balon dra anay temporary while nga way pagid to officially kag tanan naka-transfer to diri lang anay transaction sa main ninyo nga kag building da subong sa Cottage Road. Correct, that's correct. Okay. Despite the fact nga na-announce ni Attorney Diaz nga pwede gid maka-turnover kay kompleto naman tanan ang ilang tapos man tanan sang province mo ang ila part Bali Bilao sa dito donation. So pwede na turnover. So in fact mag-ulang ito naka-coordinate kay RD regarding the matter no nga inform ko siya nga amo na ni ang development as far as the new site first days of the year. Okay. Na ready na for official turnover ang province. So maulat na ko sa i-response kasi dagdag mabaton ka naman gani. Okay, sige. Anyway, mamagot lang kami sa imo kung ano gid man ang mga developments. Salamat gid na Sir Nats. Halong gid ra sa imo office kag God bless sa imo hanapin New Year liwat. Yes, thank you sir. Morning. Action Hotline. Sir Renato Novero, may aral akong physically when we talk about the preparedness, okay na yato, pwede gid. Ang problema kay tikon balinon mo to doon ang imo mga equipments, wa isang mabantay to, basi pag balik mo na son the next morning, ara lang ang linya sa kuryente pero ang computer mo wala na. Action Hotline. Kapin pa mo ningay inulan, ay damo niya sumunga mo gining ampay nila. Manakasaka balay kang manguha po tapos kagid kun hinalian. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100%. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Kagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga
bata man ang damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang yan sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat ni sa TM nga ginatag sa among hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga impatigayan ang mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Aksyon Radyo. Ano man kasako sa aton siningatyam? Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man ang damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo.
kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Action Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sang Action Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, hindi pa salamat ng Kinisan PM yung ginatay sa aming paghatag sa medical mission. Hotline! I-check ko ang kwan kung tuod nga damo kuno gyapon ang do nagapila da. Ay, ti ko nag-inulan ni karon. May lang kun waay sang problema kag waay sang hindi na matabo liwat nga may ara sang suspension sang biyahe. Pero hinali ka iyawan ka ng pila da and then pagwa-advisory Coast Guard karon ti tapos kagidi yawan kay imo kalinyada no tapos halimbawa mambal ang Coast Guard hindi ka mo pwede dayon si Barkit Tribe ka monitor pero pakaronan ko ni mga greetings yun ay kantuan ko ning patrol report sa bahin sa Gabriel Couport ibaluon nato nanong latest dira way pila kapin pagid sa roll on roll of vessel nga nagligan kadlaw susporte kahapon ang linyahanay Action Eden abuso sa patrol Action Eden good morning. Action Art nagsaka balik diri sa salakyan kaya wala labot nga nagdamol naman liwat ang ulan. Do hindi mo may istorya ang mga pasahero kay galibog ang ilauno. Kung makadayon sila sakay kag kung makapauli ako makabalik sila Action Art sa isla sa Kanay siniman nga adlaw kay perti sa gihapon kadamo sa pasahero. Makita mo na sa aton picture nga ginpadala. Usually, ang ginatindugan ni Action Art, kuha lang nimo alagyan ng pasahero. Dala lang sila nag-agi, wala pa sulod kuha sa ticketing office. Subong iya, hasta sa Maygwaan, lapit na sa entrance ng 7-Eleven, pag sulod mo gida sa Bredco Port, mo na i-Action Art kalaba ang linya ng pasahero. Kaya ang iba to, sinulay, kaya wala dala jacket, wala dala payong, basa sila kay nagbubo na maliwat ang ulan. Pero kadamo to gani Action Art sa mga nag-standby mo, do may 4 to karoro, nga nag-standby subong. Pero for sure, hindi tabi kasulod dito, sa may terminal, wala, sa terminal sang Roro kay dapat may ticket ikaw paglili ko may mga pila na yanaan ka mga pasero nagapungko plus pagid sa mga nagalinya sako Action Art okay. May edad may mga kabataan pa for sure diri na din nag-Christmas ka ng New Year guro kay tala na sumungad lang magpauli man dito sa ila kasi ang halin kagapo. Pero may biyahe ginman subong. Why ka nakasugilan nun sa Coast Guard? Why cancellation of trips? May biyahe, Action Art. May biyahe. Pating fast craft. Galing kay subong ang fast craft medyo jutay-jutay ang iba niyo. Diri naglinya. Halin sa fast craft, diri naglinya. Halin sa Roro. Kay most probably, amuning Roro mauna. Kay ang next schedule sa fast craft alas 9:20 pa man mo. Ang kagang iban gidi Action Art dumanggas gidi ang dungka nila kung pa Iloilo pa sila biyahe naman sila sa padumanggas naman doble pa ang hassle nga himuon nila kag ang sa fast craft nga passenger area mas pagid masuludlon pagid tiyawan pagid talili kay pero naman kota sa mga porters to kagina damo naman sang mga pasahero
nga nag-inabot kag di nakalakat gina ya may schedule man niya ang fast craft kag gina action art alas 5 may 5:45 may 8:50 ang sunod ni 9:20 ang sunod na alauna alas 2 alas 4 pero ti ang amo ni ginabulubantayan sa tanan kay nagapamati man sila sa aton kay base ibala gulpe may gale warning signal ti Kabay pa wala lang. wala ginaiya dayon action art sang kwan sang biyahe ti mo man Correct. bulubantayan nila ti hindi naman sila ka ang iban hindi naman siling ka pa ano pa wala ka pa extend naman sa bungadlaw kay ti balik naman sa ubra ang tanan na ang iban buwas may ano na gani may klase kagina paglabay ti SSTI West Negros subong adlaw may klase na action art ang mga estudyante ang iban buwas Gani. pa kag subong umpisa nagidya liwat sang balik sa trabaho ti mo na ginahingagaw tanan nga makapauli action art pero ti pag tanaw tas dagat perte gidya ka dalag ko sang balod action art kung gasakay ka ni fast craft guro do ginaduyan-duyan kasi ni Gani man. galing kay ti kag ti ula ka to kabalo sa paglambot gusto nga lawod ko anong sitwasyon ti raman na monitoring sa aton sininga Coast Guard sa aton sininga Maritime kag amo na hulaton ta lang kag check gid permi aton sininga ka-action sang kwan sang weather advisory ko ano gin man ang advice kung may biyahe gin man bala o wala pero at least action art diri sa may roro although nga laba ang pila pero at least kita mo bala galakat ang linya although nga sige gyapon ang pasulod sang mga pasahero action art. Ay. Sige, kay pakayuan talaga ko ng advisory basi ko ng ilab lang nga spokesperson nga si Sir Jansen makatagban update sa tunaw. Yes, correct action art kay hapos naman tawagan si Sir Jansen kag so far wala pa man sila update diri sa aton nga media group chat sa PCG action art. Gani kay ti bisan sila guro ay pa ni ma-consolidate nila kon kagway nila gina-anticipate nga damo pagali nagkalabilin iya. Correct. Kag ang next weather bulletin do las 11 pa man siguro action art. Amo pa man ang ginahulat-hulat nila. Gani. Ante sila magkaboy man sang dugang man nga impormasyon sa aton. Abi mo nagligad pero tigid ya bilib gusto mo action eden mo. Nga naman. Sa saot pero sa nakita ko si Attorney Dagway kagigali may mo siya. Kambal ko bisan si Madam. Si Mother Rod mo. Hindi, kasarang kay Attorney Dag. Sige, sagad na nasaya kay tigulang na mo. Ay, kalain! Damo na na yan. Piling ko ginapilit yung balikawang yung maligto, blaw. Natanawan mo gali. Attorney Dag, basi may timpo ka na bi attorney. Tulutudluin man tayo na makita ay kabiblanasyon. Mapatudlo ko na siya sa sikrito. May sumagsaot, bro. Si Eruption, di kasarang siya daw. Busy pa to sa sports siya, pero may daan ka daw, champion. Wow, pero tiwag siya kadumdum sa itong champion siya. Ate, subong kayo na dumduman niya nakaliwat. Ganyan nawag mo na sa Sige. Ang sunod din, salamat, Kid. Live din sa Gyapon sa Bread Report, Action Eden Aboso. Una sa balitaw na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Salamat, Kid ba? Patrol, direkta dira sa Bread Report. Tibay, man trips, pero tiyan mo nilang problema. Damo gihapon, tila sang pasahero. Magabalik ang Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pagkatapos ni 100% Champion Superpower with X10 Technology. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero
Kay kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay. Tapos ano naman, obra na dason. Brown na dason singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandra po. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta mag-apon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabot sa premium sa Action Radio. Kaya why kita... Siguro di sa bahin sa city, ang gina-operate siyang kwadblasang grupo ni Sir John G. Liba panghawan sang illegal parking, i-check ta lang na, no? Basi Action Doors mahingagaw mo lang way ko din number abi ni Sir Jansen. Action din basi makapangayo ko na number si mo i-send lang liog kay Kwanay sa kay Action James Binares para matawagan ta Sir Jansen binamin kay para mabalantang status subong kumusta no grabe gid kadamo amo ni bla kay nagatag kumpiyansa nagligad ara miging pasa toy itawgan tabi si Commander Jansen Binamin kay para mabalanta ko nano ang sitwasyon status subong grabe man ang influx gramo-damo ideya subong nagahingagaw pala uli tikon nagligad, abi kay nagligad to nagatag kumpiyansang iban nga laom nila siling nila ti dason na lang kumpuli Dason kapon special non-working holiday. Naway man obra ang iban nga nag-obra sa gobyerno. O kagway pa man klase, ting iban singla dason lang kumbalik to si Iloilo tiara karon. Kay nagpulunsok, nagtingob ya mo, nagtingob ang pasayro, ti amo ningwa niya. Puwerte gidya kadamo subong sang stranded pa. No, hindi man makonsider stranded, gigawlat sila, galing delay bla. Inayawan sila sang pila da. Ti kun halin kay na sang agang imo pila, kapabasa ka sa ulanda, ti do basa kay mo nga piso karon sumaka ka to sa barko, puwerte katugnaw ina. Action Hotline! Amo ning pulo pagada, pangalan nasun kilid bye-bye ka, ang bulyada sang hangin, puwerte na da. No? Hindi magwanta na da, ang dupoy-dupoy kangin, hina-hina or hina lang sining lumo mo basi kung mag barukoy kay mo iyay no mo nang sitwasyon da subong no sa bread ko so i-check naton gikan mismo sa taga Coast Guard kag hopefully way lang kunta ni isang gale warning nga magwa no kay kabudlay sini nga ang iban hindi naman makadayon nabasa ka na sa ulan tapos hindi ka pa makabiyahe madelay ka diri
Ang problema, sini kung why kapag gastuhon, inablang ulustuhan lagi ang budget mo for today nga pag-travel. Ti kung ma-extend ka karon, nga dra ka sa bread ko matiner. Ano ka makaon ka dra? Ano alangan mo utangon na da? No? Mga pagkaon ginabaligya na, may lang kung may kilala ka, mabal ka na karon nga pwede lang ni utangon, i-Gcash ko lang. Action Hotline! Tikon ang nagabalubaligya na sino manabi masalig si mo karon kon bayan lang bisan taga-diri ka pa sa bakulod mo. O nga bayan ko may magpautang dati kaluluoy man yung mga tao da. Mga pasahero nga nagahulat nga nagalaom magka-travel, ang iban siguro taga-diri na di sa aton. Basi dito ka trabaho, dason sini nga Pasko kag Christmas nagpalauli di, nag-enjoy upod sa pamilya nila, nagselebrar sa New Year, upod sa pinalangga na sa kabuhi, ti balik naman sa trabaho, pero ti amo pa niyo sakripisyo no sa pagbalik to. Okay lang, karon na lang sa udto no kay basi sako man sila consolidation bla. Action Hotline! Ma'am Evelyn, sinaon siling nga monitor lang kami ni Lani Hulagay, Richard Gagnining Peruelo, Sampurok, Gaisano, Barangay Alihis, Pare Noel Zambales, pare may agadra, ang guard kuno sang Fiesta Homes, kag ruming ga-monitor gid sila sa imo. O, sino nga ruming na pre? Ma'am Vanessa Mayon, ya Happy New Year, Action Art, kag Happy Monday night here in Isis, Norway, Rochester, Minnesota, USA. Grabe ito kuno. Ga-ice pag ito sa ila ito mo. Ga-snow pag ito sa ila ito sa Minnesota. God bless us all. Amo nang handom na mo ni James. Siling ni Toto James. Siya makalakat tagani siling niya sa Canada or US. Madala na tangdaan sa mga ingredients para sa kwan. Para sa halo-halo. Hindi ko pwede na James i-travel mo to. Nga safe na to inang mga kwan, snowflakes, inang mga kwan lang ang gamiton mo sa halo-halo. Hindi ko na safe ya. Kasi maglain ng tiyanta na, James. Si James Minares, hindi makatiner ni siya sa Canada or sa US. Butang tayo sa katuig lang, malain tsura niya siya. Puti na siya kadaan, domestiso na siya. Basi kumasalaan siya nga Mexicano, bla. Action Hotline! Hindi ka lang magkanto, totoo Hindi lang no? Basi kung hindi na magsugot si Engineer Guro. Di ba? Ipasugtan niya nga. Rodrigo Subibi. May nga gadara sa imo Araman si Veronica Santillan Manukan. Okay? Si Ana Sinoro. May nga aga. Romy Gisim. Barky Tribe. Salamat sa pagmonitor. Araman ko si Kim Puyulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, salamat sa binalbagan ni Slaya. Si Mercy Palacios Rilatos, araman, Leonilo Diploma Leonilo. Thank you, Gida. Si Liberty Benitin Obaldo. Ano ni Pari Elmer naman? Lawig na siya Parijan Elmer. Huwag kami kita ay di siyang ari na siya sa bakulod mo. Parijan, kumusta ka naman? Georgia Gargasiran, niya halong bakulod nun. Mark Tristan Tamayo, Jenner Salditos, Pagtanak. Thank you, Gida, sa inyo sining pag-monitor. Paring Turko Jungko, mahilig sa sining kuan bala sa ulo, kagtiil sang kanding nga ginbutangan sa bagbo, umuning namit, ampay na ginipare. No, nga ining bulubog na ang timpo, no? Kaning kadayaon si mo pa rin Turko, do ay kagigabalik sa bakulod, gagagaron kuliwat mang ang natilawan, ginpatilaw ko rin ni Pari Turko, dra sa kwan, sa Murcia pa, no? Sa kambingan sa Murcia da, purti man ang higop ko mo. Purti, Paring Turko Jungko. Vanessa Mayo, niya it's safe, kaunon, nami na kuno, halo-halo, panakot na lang ang need. Pwede gali James. Pwede. Pwede silang ni Ma'am Vano. Ti si Doc Matt Mayo na ginangiya sining husband. Kasi hindi na. Ang problema, tas hindi may nagbakal tas sa kwan. May nagbakal tas ang ingredient sa halo-halo. Ang inumplite, tayo karong kagbisa. Taway pa makumplito. James, hindi na yung magbakala. Tapusan na yung visa mo. Ngayon ang iba si magbakal ka ingredient karon after 10 years ka pakalakat kundi na expire na iya. Action Hotline! Pero hindi ka gin maglakat to anay. Okay?
Kinanglan ka pa di. Damo ka pa damo pa James ang nagakinanglan si imo di. Di ba? Tubla. Do. Di ka bla hindi ka gid. Tubla ka istorya na gilang tatungod mo ha. Sige. Sugot ka man to? Alas 9:23 na. Ay, nalo nga dito siya. Manari siya plaka. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba niya mga bata man niya mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
salamat gid ano galing way nagkutyempo. Kay paring Peter Cedric Auhiro. Pare, Happy New Year da. Thank you gid sa pag-monitor. Okay. Ang iban na pakarunlanta, no? Di ko na gid malabot ang iban guro nga mensahe nyo. Okay. Limitado bing tiyempo ta. At least kutob sa akomodar naton nga raya sa Facebook kag nag-comment sa aton sining online na tinguan tayong iban diri nga ma-acknowledge. So, si Inday Blasa na naitapos na. Si Angela Gayon Dato Castillo na lawag ko naman na kaina. Evelyn Sinauna na okay naman niya. Si Ruby Argenti de la Luna ay Madam, Happy New Year sa inyo da. Si Lovicni kag Ruby de la Luna sa Barangay 30. Okay thank you gid ba dugay-dugay ni sa patrol pa ko duty singulaya ga support na ni sila. Action Hotline. Ara na sila ga support sa Action Radio Bacolod. Sige thank you gid sa inyo da ha. Nga pag-monitor. Okay na ni James, pwede na ko dahil kakakuan. Ma-extron lang ko na. Pero itong istoryan to, okay na to ha. Di ba? Ato na iya. Di ito manugid ginawa. Action Hotline. Why na ko galing tiyempo sa aton sining pagpanglagad. Ang iba ng mga mensahe nyo, please karon na lang sa Action BBB program with Action Rex Cantong. Kita karon sa Action Firing Line sa ngalan sa gyapon ni Action Marlon Hinovilla. Action Hotline. Ako naman Action Nagtayhupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio.